Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuwa ko sa Diyos Amay na makagagawang santanan, mabubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuwa ko kay Jesucristo, iyanak kabugtong aton Ginoo. Ngagin palampon sa nalang sa Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Berhen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na patay kaginlubong, nanaw sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na banhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayag sa mga langit kay nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, makagagawang santanan. Gikan dito magakari pa siya liwat sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon ngayara ka sa mga langit, pagdayaw ng imong ngalan, umabot sa amon ng imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Hataga mo kami niyan, sikano namon sa matagadlaw, kag patawaro mo kami sa mga sala namon. Siniya ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuno luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manambungas ng imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Ngan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manambungas ng imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Ngan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw manambungas ng imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Ngan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katingad nga tanan kabay pa. Aton karon pamalandungan ang lima ka misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sang himaya amo ang pagkabanhaw sang aton Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayaw ng imong ngalan, umabot sa amon ng imong ginharian,
Matuman ang imong pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Hatagamon kami niyan, sikano namon sa matagadlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siniya ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Ginoo, luwasod mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloy-sang Diyos, igapo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloy-sang Diyos, igapo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloy-sang Diyos, igapo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloy-sang Diyos, igapo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloy-sang Diyos, igapo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloy-sang Diyos, igapo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloy-sang Diyos, igapo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloy-sang Diyos, igapo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloy-sang Diyos, igapo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Eloy-sang Diyos, igapo mo kami nga makasasala. Yan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling saging saguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawara amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalhan tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi na yatong may dako nga kinahanglan sa imong kaluoy, o labing putli nga kasing-kasing ni Maria. Liso ang makasasala. Anaw-anaw kay Maria, ang pagdayang kantahon ta, upod kay Gabriel nga arkanghel. Ave maghimaya ka, o Iloy sang manunubos, puno ka
sa kalainan sang sala. Ang ikaduha nga misteryo sang himaya, amo ang pagkayab sa langit sang aton Ginoo. Amay namon nga ka sa mga langit, pagdayaw ng imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing kanunamon sa matag adlaw. Kagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panalay. Hinuno, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kagidadayo man bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasisala. Niyan ka sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kagidadayo man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasisala. Niyan ka sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kagidadayo man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasisala. Niyan ka sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kagidadayo man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasisala. Niyan ka sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kagidadayo man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasisala. Niyan ka sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kagidadayo man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasisala. Niyan ka sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kagidadayo man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasisala. Niyan ka sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kagidadayo man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasisala. Niyan ka sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kagidadayo man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasisala. Niyan ka sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo kalabi sa mga babae nga tanan, kagidadayo man ang bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasisala. Niyan ka sa oras sang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdalan tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi niya itong may dako kinahalan sa imong kaluoy, o labing putli nga kasing-kasing ni Maria. Lisu ang makasasala. Iluy nga tunay, Belen Maria, lupay sang duta, tanda kami, ihulog sa amon
Maria, ang kalantahon nga amon nadulot, bisan kubos. Dungga Maria, ang kalantahon nga amon nadulot, bisan kubos. Ang ikatatlong misteryo sang himaya amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag sa kay Maria Santissima. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayaon ng imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang iyong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, sikano namon sa matagadlaw. Kagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Siniya ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunuuluwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan ni sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan ni sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan ni sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan ni sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan ni sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan ni sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan ni sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, sigampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling suguran karon kay sa gihapon sa mga tuig sa mga katigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, patawarang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalahan tanan ng mga kalag sa langit. Ilabi niya tong milako ang kinahalan sa imong kaluoy, o labing putli nga kasing-kasing ni Maria. Isu ang makasasala. Ang ikaapat nga misteryo sang himaya amo pagdala kay Maria Santissima sa langit. Ang
Amay namon nga ka sa mga langit. Pagdayawon ng imong ngalan. Umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing kanunamon sa matag adlaw. Kapatawaron mo kami sa mga sala namon. Sini nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuno luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga si Matyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igawampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga si Matyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igawampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga si Matyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igawampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga si Matyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igawampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga si Matyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igawampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga si Matyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igawampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga si Matyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igawampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga si Matyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igawampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga si Matyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igawampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka si grasya, Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga si Matyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igawampo mo kami nga makasasala. Niyan kay sa oras ang amo ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran karon kasagihapon sa mga tuig ka sa mga katuigan niya tanan kabay pa. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdalahan tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi na yato may dako ang kinahanglan sa imong kaluoy. O labing putli nga kasing-kasing ni Maria. Lisu ang makasasala. Ang ikalima nga misteryo sang himaya amo ang pagpurong-purong sa kay Maria Santissima nga reyna sa mga angheles kag mga santos. Amay namon nga yara ka sa mga langit. Pagdayawon ng imong ngalan, umabot sa amo ng imo ginharian, matuman ang iyong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan, sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Sino ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunuuluwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan niya sa Jesus. Santa Maria, Iloisang Diyos, igapo mo kami nga makasasala.
niyan kag sa oras ng amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisa ng Diyos, sigaw po mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisa ng Diyos, sigaw po mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisa ng Diyos, sigaw po mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisa ng Diyos, sigaw po mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisa ng Diyos, sigaw po mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisa ng Diyos, sigaw po mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisa ng Diyos, sigaw po mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisa ng Diyos, sigaw po mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw mo ng bunga sa imo tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Iloisa ng Diyos, sigaw po mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Ama, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Sila'y saging suguran karon kag sa gihapon sa mga tuig kag sa mga katuigan nga tanan kabay pa. O Jesus ko, Patawarang amon mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impyerno, kagdalan tanan nga mga kalag sa langit. Ilabi na yatong medako ang kinahalan sa imong kaluoy. o labing putli nga kasing-kasing ni Maria. Liso ang makasasala. Mga muyo kita, tanan, Maghimaya ka Reyna, iloy sa kaluoy, kinabuhi, kinatangis, kinalauman namon. Nagapangalaba kami sa imo, mga pinanubol nga mga anak na Eva. Nagapaningakol kami nga nagabako kag nagapanangin sa siningduta kaluhaan. Tanang magalang po ililig mo sa amon, iyang mata ang maluluyon. Kag sa oras nga matapos ang pagsubol sa amon sa duta, ipakita mo sa amon sa Jesus, ang bunga sang santos nga tiyan mo. O maluluyon, o mahinuklugon, o matangis nga ulay nga Maria, igampo mo kami, o santos nga iloy sa Diyos, agud mangitakos kami nga panghatagan sang ginpanakda ni Heso Kristo nga amon Ginoo. Amen. mga litanya sang Berhen Maria. Ginoo, maluy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Kristo, dungga kami. Kristo, dungga kami. Kristo, pamatii kami. Kristo, pamati kami. Diyos nga amay sa kalangitan, maluy ka sa amon. Diyos nga anak ang manunubos sa kalibutan, maluoy ka sa amon. Diyos nga Espiritu Santo, Maluoy ka sa amon. Santissima Trinidad nga isa lamang ka Diyos. Maluoy ka sa amon. Santa Maria, Igampo mo kami. Santos nga Iloy sang Diyos. Igampo mo kami. Iloy ni Kristo. Igampo mo kami. Iloy sang grasya nga Diyos nun. Igampo mo kami. Iloy nga labing matinlo. Igampo mo kami. Iloy nga labing putli. Igampo mo kami. Iloy nga berhen. Igampo mo kami. Iloy nga wala sing kaasawayan. Igampo mo kami. Iloy nga hiligugmaon.
Igampo mo kami. Iloy nga makatilingala. Igampo mo kami. Iloy sang sagihapon nga panabang. Igampo mo kami. Iloy sa maayong nga konseho. Igampo mo kami. Iloy sang magbubuhat. Igampo mo kami. Iloy sang manunubos. Igampo mo kami. Iloy sang simbahan. Igampo mo kami. Berhen nga labing butanan. Igampo mo kami. Berhen nga talahuron. Igampo mo kami. Berhen nga takusban sagon. Igampo mo kami. Berhen nga gamhanan. Igampo mo kami. Berhen nga mahinuklugon. Igampo mo kami. Berhen nga salaligan. Igampo mo kami. Salamin sang katarungan. Igampo mo kami. Lingkuran sang kaalam. Igampo mo kami. Kabandanan sang amon kalipay. Igampo mo kami. Sululan nga espirituhanon. Igampo mo kami. Sululan nga takos sang kadungganan. Igampo mo kami. Sululan sang dungganan nga debosyon. Igampo mo kami. Rosa mistika. Igampo mo kami. Tori ni David. Igampo mo kami. Tori nga tipuso. Igampo mo kami. Balay nga bulawan. Igampo mo kami. Arkas sang kaligunan. Igampo mo kami. Ganhaan sang langit. Igampo mo kami. Bituon sang kabugwason. Igampo mo kami. Ikaayos sa mga masakit. Igampo mo kami. Dalangpan sa mga makasasala. Igampo mo kami. Manuglipay sa mga nalisdan. Igampo mo kami. Mananabang sa mga Kristiyanos. Igampo mo kami. Reyna sa mga angheles. Igampo mo kami. Reyna sa mga patriarkas. Igampo mo kami. Reyna sa mga profetas. Igampo mo kami. Reyna sa mga apostoles. Igampo mo kami. Reyna sa mga martires. Igampo mo kami. Reyna sa mga kompresores. Igampo mo kami. Reyna sa mga birhines. Igampo mo kami. Reyna sa tanan nga mga santos. Igampo mo kami. Reyna nga ginpanamkon nga wala mahilab tisang sala nga panublion. Igampo mo kami. Reyna nga gindala sa langit. Igampo mo kami. Reyna sang santos nga tuod nga rosaryo. Igampo mo kami. Reyna sang paghidait. Igampo mo kami. Kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sa kalibutan. Patawara kami, Ginoo. Kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sa kalibutan. Pamati kami, Ginoo. Kordero sang Diyos nga nagawala sa mga sala sa kalibutan. Maluy ka sa amo. Igampo mo kami iloy nga santos sang Diyos. Agod mangitakos kami sa mga ipinanakda ni Heso Kristo. Pagampo. O Diyos, tungod sa kabuhi, kasakit, kamatayon, kapagabanaw sa imubugtong nga anak, ginagom mo para sa amon ang mga dulot sang kabuhi nga walay katapusan. Nagaampo kami kabay nga ihatag mo sa amon. Nga nagapamalandong nga nagapangamuyo sining mga misteryo sang Santos nga Rosaryo ni Santa Maria Birhen. Ang amon masunod ang iya ginatudlo, kagabato ng iya ginpanaad, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kabayang bulig nga Diyos non magpabilin unta sa aton. Amen. Kabayang mga kalag sang tanan nga tumulo nga nagtaliwan tungod sa kaluoy sang Dios magpahuway sa paghidait niya dayon. Amen. Kabayang bendisyon sa mga kagagahom nga Dios, Amay, Anak kag Espiritu Santo, magpanaw kag magpabilin unta sa aton sa gihapon. Amen. Minsan ang buhay ay isang awit na galang, at mayroon liwanag na tatanglaw sa ating pagyapak. Minsan ang buhay ay isang awit na luha, at siyang papawi nito ay ang pag-asa ng umaga. At kahit anong tindi ng unos, at kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamatiyag, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik loob. Turo niya'y buhay na ang Diyos lamang sa atin nagkaloob. Uwi ng mahal, narito kami, awit-awit ng Ave Maria, at dalangin ng bawat pamilya.
tapat pagkakaisa. Ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria. Puspuskan ang diwang banal, tingin na aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit na amang mapamahal. Uwi na mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria sa anak mo si Jesus. Puso namin ay ihahandog ang rosaryo mo at hawak namin ang awit-awit ang Ave Maria. Puspuskan ang diwang banal, tingin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit sa amang mapamahal.
Mayong hapon, mga koturan ko kay Kristo, malipayon nga Paskwa sa pagkabanhaw sa inyong tanan. Yaring aton mga intensyones para sa aton nga santos nga misa subong para sa pagkabanhaw sa aton mahal nga Ginoong Heso Kristo. For the soul of Romeo Tabuyok Sr., offered by Azucena Tabuyok. For the souls of Fortunato, Chris Joseph, Marisa, offered by Azucena Tabuyok. For the souls of Victor F. Pison, Sonny Pison, offered by Barangay San Rafael Community. For the souls of Primitivo, Isidro, Rosario, offered by Rhea Capauan. For the souls of Santiago Sr., Aurora Escarrera, offered by Escarrera family. For the souls of Gregorio Jr., Gregorio III, Joel Sr., kag Consejo. For the souls of Hortensia, Morito Sr., kag Guillermo, offered by Julie Lacrete and family. For the soul of Ilario Magbanwa, offered by Roslyn Tabuyo. For the soul of Janos Brihildo, on his death anniversary. For the soul of Rowilo Mendote, offered by Delia Mendote and family. For the souls of Wenceslao Capauan, Dores Capauan, Jeffrey Capauan, Dolia Heronjano, Easter, kag Josefina, offered by Sheila Marie Capauan. Prayer is offered to John Gamarcha for safe travel, offered by Gamarcha family. Thanksgiving Mass offered by Teresa Escarrera and family. Kaya aton yung mga sponsors para sa aton yung Santos nga Misa para sa pagkabanhaw sa aton mahal nga Ginoong Heso Kristo. Mr. and Mrs. Lorna Tabuyok and family. Mrs. Teresa Escarrera and family. Mr. and Mrs. Jerry Tison and family. Mr. and Mrs. Aileen de la Cruz and family. Mr. and Mrs. Lenlen Martinez and family. Mr. and Mrs. Elisa Pusen and family. Mrs. Lourdes Taberao and family. Mr. and Mrs. Janet Haranelia and family. Miss Sheila Marie Capauan. Mr. and Mrs. Rec Mendote and family. Kag Mr. and Mrs. Arnaldo Amoyot and family. Malipayon nga Paskwa sa pagkabanhaw sa inyong atanan. Ginasaulog naton subong ang labing halangdon nga piyesta sa aton pagtuluhan. Ang pagkabanhaw ni Kristo sa mga minatay. Kay kung si Kristo wala mabanhaw, wala gisipulos ang aton pagtuo sa iya, kag wala nagid kita sing paglaom. Kita man ginaagda nga mabanhaw upot kay Kristo. Mahimo ini kung ginatalikdan naton ang pagpangabuhi sa kahadlok, kalautan, kag kahisa. Dayon, mabanhaw kita sa bag-o nga kabuhi, nginapunan sing paghidait, kag paglaom. Ang aton kusog na sandig dira kay Kristo, nga nagdaog sang sala kag kamatayon.
Nabanhaw ako, kaupod ko ikaw sa gihapon. Aleluya! Ginatungtong mo ang imo kamot sa akon. Tama gid ka makatilingala sang imo kaalam. Aleluya! Ang aton celebrante sa atong Santos nga Misa, amo si Reverend Father Julius Jacobres. Palihog magtindog ang tanan. Upod sa aton mga intensyon, ilabinagid sa sining kapiestahan sa pagkabanhaw sa aton Ginoong Hesukristo, magasugod kita sa aton selebrasyon sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Agod na magintapos kita sa pagselebrar sining Santos nga Misa. Ilalaho nato na ang aton mga sala. Tanan, nagakonfesar ako sa Dios nga makagagahom sang tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako matuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, kay sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon sala, sa akong dako nga tuod nga sala. Busa nagampo kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan niya mga iles kay mga santos. Kag sa inyo mga utod, igampo niya ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga baluoy sa aton ng Dios nga makagahom, kag sa napatawan naton mga sala, to'y tiyang kita niya napadulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Ginoo
Himaya sa Diyos sa kahitaasan.
mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, karon nga adlaw, amon ginasaulog ang pagabanhaw sang imubugto nga anak, nga mandadaog sang kamatayon, para sa amon ang pagsulod sa ginharian nga walay katapusan. Bag-oha kami paagi sa imo espiritu, agod nga kun banhawon man kami, magsilak sa amon ang kapawa sang bulahan nga kabuhi. Ginapangayo namon ini sa imo, pagay ka Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan na mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Balasahon gikan sa libro sang mga binuhatan sang mga apostoles. Nagsugod si Pedro sa paghambal sing subong sini. Inyo nahibaluan ang bantog nga hitabo sa bugos nga Israel, nga nagsugod sa Galilea sa tapos nga ginwali ni Juan ang nahanungod sa pagbautiso. Nakahibalo man kamo nahanungod kay Jesus nga taga Nazaret, kung daw ano ang paghatag sang Dios sa iya sang Espiritu Santo kadahom. Nagkadto siya sa tanan nga mga duog, nga naghimo sang maayo nga mga buhat, kag nagayo sang tanan nga mga ginagamhan sang yawa. Kay ang Dios kaupod niya. Mga saksi kami sang tanan nga ginhimo niya sa mga kabanwahanan, sa mga Hudeo kag sa Jerusalem. Ginpatay nila siya pagi sa paglansang sa iya sa krus. Pero ginbanhaw siya sang Dios sa ikatlong adlaw, kag nagpahayag siya hindi sa tanan nga mga tao, kundi sa amon lang nga ginpili na sang Dios nga mga saksi. Sa tapos siya mabanhaw sang Dios, nagkaon ang tag naginom kami upod sa iya, taginsugo niya kami sa pagwali sang maayong balita sa mga tao, kag sa pagpamatuod nga siya amo ang ginpili sang Dios nga hukom sa mga buhi kag sa mga patay. Nahanungod sa iya ang tanan nga mga propeta, naghambal nga ang tanan nga magtuo sa iya, pagapatawaron sa ila mga sala, paagi sa gahom sang iya ngalan. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos.
Balasahon gikan sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga utod, ginbanhaw kamo kaupod ni Kristo. Gani pangitaan ninyo ang mga butang ngayara sa langit, sa diin nagalingkod si Kristo, sa iya trono, sa tuo sang Dios. Ibugos ang inyo mga panghuna-huna sa mga butang nga dito sa langit, pag hindi sa mga butang nga yari diri sa duta. Kay napatay kamo kag ang inyo kabuhi, natago upod kay Kristo sa Dios. Ang inyo matuod nga kabuhi amo si Kristo. Kag kun siya magpahayag, kamo man magapahayag upod sa iya, kag magaambit sang iya himaya. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Tanan, o mga Kristiyano, sa biktima sang Paskwa, ang bahanon kag pagdayaw ihalad sa iya, kay sa mga obehas, kordero ang nagtubos sa ila. Kag si Kristo nga wala sing sala, nagpahauli sa iya amay sa mga makasasala. Kabuhi kag kamatayon sing makatilingala, nagsambuwa. Napatay ang prinsipe sang kabuhi, apang karon buhi nga nagahari. O Maria, isiling sa amon, ano ang nakita mo sa dalanon? Nakita ko ang lulubgan sang buhi nga Kristo. Nakita ko ang himaya sa nabanhaw nga Ginoo. Ang mga angheles nga mga saksi, nakita nakon. Ang nagputos sa napatay nga mga lino kag panapton. Nabanhaw ang akon paglaom nga si Kristo sa Galilea, siya magauna sa inyo. Nga si Kristo nabanhaw sing matuod, nahibaluan naton. O ikaw, hari nga magdadaog, maluoy ka sa amon. Amen. Alleluia. Si Kristo ang aton kordero nga palaskwahan ginhalad na, gani maginugyaw kita sa Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo, O Ginoo. Aga pagid sang una nga adlaw sang simana, sang madulom-dulom pa, si Maria Magdalena nagkadto sa lulubngan, kag nakita niya nga nakuha na ang bato sa puwertahan sang lulubngan. Nagdalagan siya kag nagkadto kay Simon Pedro, kag sa gintuton-an nga hinigugma ni Jesus, kag ginsugiran sila. Ginkuha nila ang Ginoo sa lulubngan, kag wala kami makahabalo, kundiin nila siya ginbutang. Dayon si Pedro, kag yadtong isa ka gintuton-an, nagkadto sa lulubngan. Nagdalagan sila nga duha, pero yadtong isa ka gintuton-an, madasig pa kay Pedro,
kag nauna siya nakaabot sa lulubngan. Nagsiding siya kag nakita niya ang tela nga lino, pero wala siya magsulod. Si Simon Pedro nga nagasunod sa iya, nagabot man, kag nagsulod siya sa lulubngan, nakita niya ang tela nga lino nga nahamtang didto, kag ang tela nga ginsambod sa ulo ni Jesus. Wala ini nahamtang upod sa mga tela nga lino, kundi nabalulon. Dayon yadtong gintutunan nga una nagabot sa lulubngan, nagsulod man. Nakakita siya kag nagtuo. Wala pa sila makahangop sang kasulatan nga nagasiling nga kinahanglan mabanhaw siya. Dayon ang mga gintutunan nagpauli. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayawon ka o Ginoong Heso Kristo. Mga utod sa sining Domingo sa piyesta sang pagkabanhaw sang aton Ginoong Kristo nga amo ang pinangamataas nga selebrasyon sang aton nga Kristohanon nga katilingban. Mas mataas pa siya sa Christmas. Bangod kay ang selebrasyon naton, isa ka selebrasyon nga gin-celebrate naton sa 3 ka adlaw. Sa mga pila ka tuig nga upod ko diri sa inyo, ginasulit-sulit ko ini nga bahin sang aton katekesis, bangod kay basi nga malipat kita. Ang 3 ka adlaw nga selebrasyon, ang 3 ka adlaw, pero isa lang ka selebrasyon, kung balikan naton magasugod sa hapon sang Huwebes Santo, nga kung sa diin, gintukod ni Jesus ang Eucharistia kag ang pagkapari. Isa lang ina ka selebrasyon, kung masugod kita naman pagka Biyernes Santo, nga kung sa diin, nagahatag kita sang pagtahod sa Santos nga Cruz. Kag ginatapos naton ang aton 3 ka adlaw, pero isa lang ka selebrasyon sa makasarang iya mag-attend sa aton Easter Vigil nga ginbuhat naton sa aton Iloy nga simbahan dito sa Mandurriao. Kod sa yuron, sa suliton ko, kada tuig ginasulit ko ini, isa ka selebrasyon sa 3 ka adlaw. Kag dapat, kung wala man kita sa vlog, dira naton selebrahon kag eksperyensyahon ina nga pinakamataas nga selebrasyon sang aton Kristohanon nga katilingban. Ayhan, kung kaisa, malipat kita. Di ka makadto, Biyernes Santo, masimba, no? Kung masiling ka nga masimba ka kay may Eucharistia, ti may kalawat, no? Pero wala sang ginasiling naton nga Santos nga Misa. Pero masimba ka sa Santos nga Cruz, ti pwede man, no? Pero sa nasiling ko, kung nanotisyahan ninyo sa aton mga simbahan, kung Biyernes Santo, ang nagapila sa nagahalok sa cross, kagkaroon man, no, ang nagapila para magpa-blessing. Siling ko, tani kada Domingo, Biyernes Santo, no? O kung kada Domingo may blessing isang salakyan. Mga utod, amo ini ang pagpanghangkat sa aton. Kag tugutin ninyo ako nga padayon kita nga magpamalandong sa sining Pasko sang paggabanhaw. Kag balikan naton ang mga simbolismo nga ginpamalandungan naton sang halin sang Huwebes Santo hasta subong.
May mga lutaw nga simbolismo nga ginapamalandungan kita sa pagsugod naton sang sining 3 ka adlaw nga selebrasyon. Una, ang simbolo sang Eukaristiya sa katapusan nga panihapon nga ginpakita ni Jesus nga ginpamihak-pihak niya ang iya kaugalingon bangod sang iya paghigugma sa aton. Sa bagay nga amo ina ang simbolo sang tinapay, sang Eukaristiya nga ginkonsagrahan. Amo ina ang rason nga nagabisita iglesia kita. Kag nagakadto kita sa simbahan, kag nagahipos, kag nagapangadi sa Huwebes Santo kung mahali na ang Santissimo sa side altar. Hindi bangod kailan taon naton kung ano katahom ang ila side altar kag picturean naton, kundi agod nga pamalandungan naton kung paano ining Dios nga nangintawo naghalad sang iya kaugalingon nga simbolo nga ginpakita sa tinapay nga ginpamihak-pihak. So kung sa yuron, kung balikan nato ng Huwebes Santo, ang sentro sang simbolismo amo ang Eukaristiya. Si Jesus sa simbolo sang tinapay nga ginpamihak-pihak bangod sang iya paghigugma sa aton. Makadto kita sa padayon nga selebrasyon sa Biyernes Santo. Ang Biyernes Santo nagasimba kita sa Santos nga Cruz. Sa bagay nga magpila kita dito sa aton mga simbahan, ang ginahalukan naton ang kahoy sang krus. Ang kahoy sang krus nga amo ang kabangdanan kag pagsimbolo sang paghigugma niya sa aton. Nga paagi sa sina nga krus nga sa iban iya simbolo sang kahoy-anan kay dira ginalansang ang mga makawat. Ang aton krus nangin simbolo sang paghigugma bangod kay ginhalad sang Dios ang iya kaugalingon paagi sa iya pagkamatay sa krus. Gani nga ang ginahalukan naton ang kahoy sang krus. Kag nagasiling kita, Ginoo, may mga krus ako nga ginapasan, pero bangod sang imo paghigugma, masarangan ko ini katulad sang imo pagsarang sang amon mga sala. So Biyernes Santo, ang simbolo nga pwede naton mapamalandungan ang simbolo sang kahoy sang krus. Subong bangod kay piyesta sang pagkabanhaw, kag mayo lang kay nagulaw-hulaw, no? Hindi tatanay maghilibati. Ang simbolo nga aton pamalandungan amo ang simbolo sang tubig. Ang tubig nga nagapakita sang kabuhi. Sa bagay nga ang ginaselebrar naton subong amo ang pagkabuhi liwat sang aton Ginoong Hesukristo nga naghatag man sa aton sang kabuhi nga wala sing katapusan. Amo ina ang simbolismo sang tubig. Mas padira mangin kahulugan ina bangod kay ang tubig nagasimbolo man sang aton nga pagbunyag sa aton. Nga kung sa diin gintinluan kita sang aton mga sala. Kag nag-angkon kita sang Diyos nun nga kabuhi. Sa bagay nga ang aton mga balasahon, ilabi na gid ang una nga balasahon, nagahangkat sa aton nga sa kada adlaw-adlaw sang aton kabuhi, ang aton paghinawi dapat ma-pattern sa aton bunyag nga mga anak kita sang Dios. Ang aton paghinawi, ginabalik naton kung amo bala ini ang anak sang Dios magkabuhi, no? So dira naton ginatakos ang aton adlaw nga pagkabuhi.
Kagingining simbolismo, mga utod, makita man naton sa simbolismo sang aton pagpabindita sang aton mga binhi, sang aton mga galamiton sa pagpangamuyo, kag sang pagbindita sang aton mga salakyan. Pero, ang ginapahanomdom sa aton, nga ginapaminditahan naton ina, bangod kay ina pahanomdom sa aton, sang aton bunyag, no? Hindi bangod nga magnamit lagan sang salakyan yun, no? Kundi nga magnami ang panimuot sang nagadrive. Nami panimuot kay madumduman niya samtang ginabindisyonan ang salakyan, ginadumdum niya nga anak sa sang Diyos, nga ginbunyagan siya. Amo man ina kung magapangadi kita, no? Sa bagay nga simbolo ina nga gina-remind kita sang aton, gina-remind naton ang aton kaugalingon nga binunyagan kita. Kag dapat naton ikabuhi ang kabuhi bilang anak sang Dios. Sa bagay nga amo ina ang aton nga ibutang sa aton nga pagpamalandong, samtang karon nagapabindita kita sang ara sa aton. Sa kada pabindita naton, ang nagapabalaan sang mga butang nga ginapabinditahan naton, ang mismo nagapabindita. Sa bagay nga kung kaysa makita ninyo, kung may nabutang diri nga santos nga nagapabindita, ginapakita ko kung sino ang nagpabindita, no? Nga hindi ilang bala pagbilin, kag ilihog, no? Lihog to anayo, no? Kay importante ang nagapabindita, no? Kagapon sa Grand Plains, sang gabi, may tion nga after sining aton pagpamalandong, marinyo kamo sa kita sang aton bunyag, no? Sa bagay nga tapos sina binditahan ang tanan nga mga tumuluo, no? Siling may pagbabindita ko, may isa ka tawo nga nagtaya dayon, may dala na sa gali nga binhi ya, no? Siling ko karon lang tawo anay. Kaya ang pinaka-importante sa tanan, ang binditahan, amo ang tao mismo nga nagapanag-iya sang rosarito, ang tao mismo nga nagapanguma, ang tao mismo nga nagadala sang salakyan. Kaya ang tubig, simbolo nga naga-remind sa aton nga dapat magkabuhi kita bilang mga anak sang Diyos, bilang mga binunyagan sang Diyos. Gani nga, pwede naton ini mapamalandungan, hindi lamang hasta subong lang nga Domingo, kundi sa adlaw-adlaw sang aton kabuhi. Nga, ang aton kabuhi may mga simbolo nga nagadala sa aton, agud nga ma-remind kita sa kada adlaw nga tanan, kag ang pinakapuntong malang nga ikabuhi naton nga mga anak kita sang Dios, nga ginluwas kita sa nabanhaw nga Kristo. Kakabay pa nga ang aton kabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan, mangin refleksyon man sa nabanhaw nga Kristo para sa iban. Gani pamalandungan naton ini. Sa nasiling ko, sa pagkatapos sini, magabag-o kita sang aton nga pangako, sang sadtong ginbuhat naton pangako sang pagtuo sa tion sang aton pagbunyag sa aton nga ang aton mga maninoy kag maninay ang tindog para sa aton. Sa sini nga bahin, pahayag kita sang aton niya liwat nga saad sang aton pagkabinunyagan. Palihog magtindog ang tanan. Labing hinigugma nga mga utod, pagi sa misteryo Pascual, ginlubong kita upod kay Kristo, sang pagbunyag sa aton, agud nga upod sa iya, magbag-o kita sa aton pagkabuhi. Karon kay nasa ulog na naton ang panahon sang Kwaresma, bag-ohon naton ang mga saad nga aton ginhimo
sang pagbunyag sa aton. Sa tuanay, ginsikway naton si Satanas kagang iya mga binuhatan. Karon magsaad kita sa pag-alagad sa Dios subong matutom nga mga sakop sang Santa Iglesia Katolika. Gani magsabat ang tanan sa akon mga pamangkot. Ginasikway bala ninyo ang sala agod nga magkabuhi kamo nga may kahilwayan subong mga anak sang Dios. Ginasikway ko. Ginasikway bala ninyo ang paghaylo sang yawa agod nga hindi kamo paghambahan sang sala. Ginasikway ko. Ginasikway bala ninyo si Satanas ang amay kag prinsipe sang sala. Ginasikway ko. Nagatuo bala kamo sa Dios amay nga makagahom magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako. Nagatuo bala kamo kay Hesukristo, iya anak nga bugtong nga natawo sa mahal nga birhen, nagantos kag ginlubong, nabanhaw sa mga minatay, kag nagalingkod na sa tuo sang Dios nga amay. Nagatuo ako. Nagatuo bala kamo sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, singgauptan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagabanhaw sa malawas, kag sa pagkabuhing awala sing katapusan. Nagatuo ako. Ang Dios nga makagagahom amay sang aton Ginoong Hesukristo nagbag-o sa aton paagi sa tubig kag sa Espiritu Santo kag nagpatawad sang tanan naton nga mga sala. Kabay nga iya kita bantayan paagi siya grasya sa kay Kristo Jesus nga aton Ginoo sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa kuto mayara sa kandila, palihog sindihin ninyo ang inyong kandila kag manguros once niya bato ninyo ang bendisyon. Pwede na mapatay ang inyong kandila. Pangamuyo sang tumuloo. Si Kristo amo ang Ginoo sang kabuhi, ginbanhaw siya sang amay, kita man pagabanhawon sang iya pusog kag kadalagan. Mangamuyo kita sa iya kag aton isabat. Ginoo hatagi kami sang bag-o nga kabuhi.
Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Ginoo nga nabanhaw, kabay, nga ang imo simbahan, magbantala sang imo kadalagan sa kalibutan, nga nalikupan pa sang sala, kasakit, kag kahadlok. Kabay pa, nga madugangan pagidang amon pagtuo, kapag salig sa imo, nga nagdaog sang sala, kag kamatayon. Mga muyo kita. Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Maayo nga manugbantay, kabay nga ang mga pangulo sang simbahan kag sang gobyerno, magsikway sang ila kaugalingon nga mga interes, agod maalagaran nila sing maayo ang imo katawhan. Kabay pa nga mangintampad sila sa imo kag sa ila ginasakupan. Mga muyo kita. Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Langit non nga pulong sang amay, nga paagi sa imo, gintuga ang tanan. Kabay, nga sa pagsaulog namon sang bag-o nga pagtuga sa sining panahon sang Paskwa. Amligan namon ining amon planeta, nga puluyan para si kaayo sang tanan nga kaliwatan. Mga muyo kita. Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Ginoo nga nagantos, kabay, nga ang mga nagakalisod, nagaantos, kag nadulaan sing paglaom, makaagom sa imo sang kalipay kag kabaskop. Mga muyo kita. Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Ginoo sang himaya, kabay, nga ang amon pinalangga, nga mga nagkalamatay, ilabinagid sa panahon sang pandemya, makaagom na sang kasanag, kag himaya sa imo ginharian. Mga muyo kita. Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Iupod man nato ng aton personal nga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo, hatagi kami sing bag-o nga kabuhi. Ginoong Jesus, gindaog sang imo pagkabanhaw ang sala kag kamatayon, kabay nga ang ginasaulog namon nga namon magbag-o sang amon pagkabuhi. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Pwede na naton mapatay ang aton yung mga kandila.
mga muyo, kamo mga utod, agod nga ang inyo sakripisyo, ang akon sakripisyo, mahamutan sa Diyos Amay nga makagahom sang tanan. Batununta sa Ginoong sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kagimen sa ngalan, sa tunman kapuslanan, kaysa bugos niya nga simbahan. O Ginoo sa dako nga paghinugyaw sang Paskwa, amon ginahalad sa imo inig sakripisyo, sa diin ang imo simbahan, sa makatilingala nga paagi na tawuliwat, kaginsagod paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay gid. Takos kagangay gid. Igo ka mapusanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon nga amon gid ikaw dayawon o Ginoo sa tanan nga tion. Pero labi na gid sa sining balaan nga adlaw nga ginhalad si Kristo nga amon Kordero Pascual. Siya gid amo ang matuod nga kordero nga nawala sa mga sala sang kalibutan. Pagi sa iya pagkamatay, gindaog niya ang amon kamatayon. Kag pagi sa iya pagabanhaw, ginuli niya liwat sa amon ng kabuhi. Tungod sini ang bugos nga kalibutan nagahinugyaw sa dako nga pagkinalipay. Ang mga angheles, ang mga arkangheles, kagang tanan nga mga tinugas sa langit, nagaambas ang kalantawon sang imuhimaya, nga nagasiling. Santos ikaw nga to, do Ginoo, kag tuburan sa tanan na pagkasantos, gani ipadala ang imo Espiritu sa pagpasantos ini mga dulot agad nga mahimoy ni para sa amon nga lawas, kag dugo sa amon Ginoong Kristo. Sa wala pa siya gitugyan sa kamatayon nga ginbaton sing kinabubuton, iya ginkuha kan pamiyak-piyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo, kag ipanagtag sa imong gituton-an nga nagasiling. Magkuha ka mo tanan kag magkaon sini kay nimong akon lawas kay gitugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon niya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat. Kaya ipalibot sa imang itutunaan nga nagasiling. Magkuha ka mo tanan kag manginom sa sining kalis. Kaya nimong kalis sa akong dugo. Ang dugo sang bago kag walay katapusan nga kasugtanan. Ngay gaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akong handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Gani Amay, amon ginahalad sa imo ang tinapay sang kabuhi, kaginingkali sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sa handumanan sa pagkamatay kapagabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay mo kami ginkabig ang mga tako sa pagatubang,
sa pag-alagad sa imo sa sing sakripisyo. Nagapakiloy kami nga ang Espiritu Santo, magpayusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdumang imo simbahan, nalapnag sa bugo sa kalibutan, nimbita sa pagigugma upod sa amon sa tupapa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan nakaparian. Dumdumang ang mga sakop si among katilingban nga nagtaliwan nga may paglaong mamapanhaw sila. Dumdumaman ang tanan nagkalamatay sa imo pagkaabian. Batuna sila sa pagtanaw sa imo maymayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga diri karon nga nagatambong, agud nga maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kag magimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Virgen Eloisang Dios, upod kay San Jose nga Abana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan ng mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak nga si Jesucristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, ginatag sa imo, Diyos Amay nga makagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan na dungog kagimahya, sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan, tungod kay gisugos sa aton maluluwas mga muyo kita sa pangamuyo nga gintudlo niya sa aton. Luwason mo kami, o Ginoo, sa tanan na kalautan. Atagi kami sing pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami gud maluwas kami gyapon sa sala. Kag paligo na kami sa tanang palaligban, samtang nagapaabot kami sa bulan nga adlaw nga amon ginalauman. Ang magabalik sa Jesucristo, nga amon manluluwas. Sa mga
O Ginoong Kristo, ikaw nagsiling sa ibang mga apostolas, ang pagidait kinabiling ko sa inyo, ang akong pagidait kinahatag ko sa inyo, hindi pagtamdang ang mga sala, kundi pagtuos ang imong simbahan. Nagsuyo sa imong ginsiling at agi sa pagidait kapag iusa. Ikaw nga nagakabuhi kang nagahari sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Pagidait sa Ginoo yarang yapon sa iyong tanan. Kagyara man sa imo. Magkatagay kita sa tanda sang pagidait. Si Kristo ang Kordero, sang Diyos nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan kita ginadapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo, dila ko takos nga magsulod ka sa akon pulian. Apangimit lang lamang sa kapulong, kay mag-aayong akon kalag kaglawas. Ang lawas ni Kristo. Amen. Handom sa akon tagipuson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Apang kun indikit matigayon, magkarit ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manuluwas sa hapon kalan.
mga muyo kita. Ulay katapusan nga Dios bantaying imo simbahan, sang imo mapandayunon nga pagtatap, agod nga kami nga nabag-o sa misteryo Paskal ni Kristo, makatangat sa himaya sang pagabanhaw. Napangayo namin ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Aton gid ginapasalamatan sa liwat ang aton mga sponsors sa aton nga Santos nga Misa Subong sa pagabanhaw sa aton mahal nga Ginoong Hesukristo. Kag subong man ang aton nga celebrante Reverend Father Julius Sacobres. Thank you so much. And sa aton man nga lay minister nga nagabulig diri sa aton sa pakalawat. Sir, thank you so much. Sa aton altar servers, thank you so much. Sa kabataan nga nagsaot sa himaya, thank you so much. Kag sa aton nga choir, sa inyo tanan, madamo gid nga salamat. So pagkatapos ini, meron kita sang blessing sa mga salakyan, pero ulan taon tanan kay do blessing naman ning ulan. Kag sa mga religious articles naton, kag kung ano man yung mga bagay nga aton ipa blessingan. Madamo gid salamat. May magagiya lang sa amon, Irol, no? Para sa paglibot karon. Oo, kaga jutay lang pasensya sa tanan, no? Kay nagaulan. So, siguro mahinay-hinay kami kag may ma-request lang kami nga mapayong sa amon ni brother, no? Magapangamuyo kita sa pagmendisyon sa tanan nga mga butang kag sa mga salakyan. O Diyos, nga mo namay magbubuhat sa tanan nga yara sa kalibutan, ikaw naghatag sang katawhan sang abilidad sa paghimo sing makatilingala nga mga kalalangan sa paglakad. Agud nga pahagan-haganon ang amon kinabudlayan, kag dalion ang amon pagkomunikar sa isa kag isa. Bindisyon ang iyong mga salakyan, nga ang tanan nga magasakay sini, ipahilayo sa ila ang tanan nga disgrasya kag kalautan. Tuy ang tanan nga magadala sa sini nga salakyan, agud nga hindi sila magabusar sa imo, tinuga o kon maghalit sa ila mga isig katawo. Himoa sila nga butanan, matinahuron kag mabinalakon sa kayuhan sang ila isig katawo. Sa bagay ang ining mga salakyan gamiton para sa imo himaya kag para sa kauswagan sang imo katawhan. Nga pangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Pangamuyo sa tanan nga mga butang. O langit nun nga amay, nagapasalamat kami tungod sa imo kay ginpadala mo sa amon ang imo espiritu sa pagtudlo sa amon kung paano dapat kami magpangamuyo. Bendisyon ni ining amon mga ginadala sa imo sa pagpangayo sang bendisyon, ang mga galamiton sa pagpangamuyo, ang mga binhi, kag tudloi kami sa paggamit sinibilang bulig sa pagpangamuyo. Kami sing madibusyonon kag matinuohon. Itugot nga ang amon pagpangamuyo mangintanda sa amon pagtuo, paghigugma, kag kabalaslan sa imo. Kag nga paagi sining amon pagkabuhi kag pamatasan, magpamahamuot man sa imo. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Magduko kamo sa pagbaton sang bendisyon. Gitubos mo kamo sang Dios kag ginhimo nga iya mga anak paagi sa pagkabanhaw ni Kristo. Kabay nga iya kamo tanan bendisyonan. Amen. Amen. Ginatagan kamo sang aton manunubo sang walay katapusan nga kahilwayan, kabay nga mapanubli ninyo ang iya kabuhi nga dayon. Amen. Pagi sa pagtuo nabanhaw kamo upod sa iya sa pagbaton ninyo sang pagbunyag, kabay nga magkabuhi kamo sing balaan, agud nga maghiusa kamo sa iya sing walay katubtuban. Amen. Kagamutanan bendisyonan sa mahagahom nga Dios, ang Amay, ang Anak, kag ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa pagidai, tapos sa aton santos nga misa. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Happy Easter sa inyong tanan. Sa mga may salakyan, so stay lang kamo, dala payong sa inyong mga salakyan, pandaro naton, kag hindi lang pag-i-revolusyon ang mga salakyan o kon mga motorsiklo ninyo.
Then, ang sa mayara sa mga religious articles, so, stay lang kamo guro sa dra, kay labayan lang kamo ni Father, magpagawa siya.